Yari ang mga nagapangunang impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, Iloilo Province naghiwat sa first Provincial DRRM Summit. City Government nagpanugyan nga hindi pag-i-compromise ang ikaayong lawas angot sa WTE project. Kagyari ang detalye sang Atun mga headlines. Nangin madinalagon ang ginhiwat nga first Provincial DRRM Summit paagi sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o kon PDRRMO. Madamo sa mga responders and rescuers halin sa 43 ka mga local government units o kon LGUs ang nagtambong sang summit nga ginhiwat sa banwa sang Pototan, Iloilo kagapon nga adlaw. Mismo Sanday Governor Arthur Defensor Jr., Department of the Interior and Local Government o kon DILG Undersecretary for Public Safety Serafen Barreto Jr., DILG 6 Regional Director Juan Jovian Ingeniero, 4th District Board Member Roland Distura, kay giban pa ang nagapanguna sa pagtambong sang summit. Suno kay Defensor nga ang ginahimo subong sa Iloilo Provincial Government nga initiatives in line sa disaster response kaangay sang summit, ang bulig sang Iloilo Provincial Government sa bagong Pilipinas na President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga amo ang whole nation approach to progress and development of the region and the rest of the country. Suno naman kay PDRRMO Head Cornelio Salinas nga overwhelmed sila sa resulta sa first Provincial DRRM Summit bangod nga nagapakita lamang ini nga nagabuligay ang tanan para maatubang kag ma-manage sang maayo ang mag-aabot nga disaster or calamity. Gin-exhibit ang latest assets and resources nga ginagamit sa pila ka LGUs in disaster responses, kaangay sa banwa sang Pavia nga gindala ang search and rescue equipment and vehicles samtang gin-showcase man sa Department of Information and Communications Technology kon DICT ang Emergency Communications Mobile System nga capable magpadala sang messages despite nga wala sang signal sa area. Ang ginaproponer nga 2.3 billion pesos nga waste to energy o kon WTE nga pasilidad sa Barangay Ingoret, Distrito sang La Paz, posible nga magpalala sang polusyon sa hangin sa syudad kung magpagwa ini sa mga pollutant pareho sang dioxins, furans, mabugat nga mga metal kag particulate matter sa hangin suno sa Environmental Advocacy Group. Sa pahayag ni Mayor Jerry Treñas ginatagan sang babala sang Eco Waste Coalition nga may potensyal nga epekto sa kalingkupan kag panglawas ang WTE facility, lakip na ang mga upper respiratory infections nga ginahalinan sang exposure sa dioxins gikan sa WTE incinerators. Nagpasulod si Treñas sang joint venture agreement sa Metro Pacific Water Investment Corporation agud pagtukod sang 2.3 billion pesos nga cutting-edge integrated solid waste management facility kon ISWMF sa Barangay Ingore sa Distrito sang La Paz sang Marso 1. Ang WTE facility ginaproyekto nga magproseso sang hasta 470 ka tonelada sang non-recyclable nga basura kada adlaw kang magproduksyon sang mga 2.4 megawatts nga enerhiya. Sunod sa kasugtanan, ang ISWMF magatambal, magrecover kag mag-convert sang basura sang syudad sa refuse-derived fuel kon RDF kag biogas nga ginakabi nga mga renewable energy sources sang Department of Energy. Ang pasilidad pagatagon sang husto nga teknolohiya kag kagamitan para sa operasyon kag pagmentenar. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.